Maayong adlaw, syudad sang Iloilo. Iloilo City Government kaupod sang DSWD naghatag sang financial assistance. May aratanan sang total nga 76 nga sidewalk vendors ang nahatagan sang bulig pinansyal. Pulo ka sidewalk vendors ang naghalin sa distrito sang Arevalo, samtang 66 naman ang naghalin sa City Proper District. Ang kada sidewalk vendors nakabaton sang tag 5,000 ka pesos, samtang nakabaton man sang 10,000 pesos ang mga nasunugan kag nagubaan sang panimalay. Kabay pa nga hindi nga mabulig man aton halin sa DSWD makabulig-bulig man sa inyo. Ay balaan ko nga nagsaylo, ginpasaylo ka mo, magunti, gasunod kita sa kando. Halin sa babaw, ang akon lang pangabay, nga hindi nga bulig, mausan man ninyo, kag makabulig-bulig kahit papano. Merry Christmas kids sa inyo tanan. In behalf sa mga sidewalk vendor, nagpasalamat ako sa kas-assistance nga ginatag ni Mayor Samo. Salamat ako kay Mayor nga gintagaan niya kami isang financial nga 10,000. Kami nga pasalamat kami no sa kay Mayor kay nakakuha kami sa financial nga gi-promise sa mga vendors bala kag thank you gid kay madugang na namon sa kapital sa ngamon nga negosyo. Ini nga financial assistance para gid sa mga sidewalk vendor naton nga napektuhan sang mando sa aton nga presidente no nga i-clear sila. So ang DSWD nag-atag gid ayuda para sa ilang kinahanglanon kag sa iban pag nila kinahanglan sa panimalay. Ang ini nga programa naging madinalagon sa bulig sang DSWD kag sang Iloilo City Government sa pagpanguna sang aton pinalangga nga Mayor Jerry P. Treñas. Para sa iban pa nga impormasyon, bantayan ang masunod nga Level Up Patrol. Ini si Dane Raffles, Uswag, Iloilo. Level Up, Iloilo.